Magaatubang si Eala sa isa ka eksperyensyado nga Czech player nga si Karolina Muchova sa round of 16 sang Miami Open sa Florida, Estados Unidos ng Amerika. Nagabante si Eala sa fourth round matapos ginluto sa straight sets ang Polish player nga si Magda Linet sa score nga 6-3 at 7-6. Si Linet amo anay ang naglutos kay world number 3 Gaswatik sa second round. Ang atubangon ni Eala nga si Muchova amo ang 13th seed sa tournament kag nagapang 14 naman sa latest nga world rankings. Nakasulod si Muchova sa quarterfinals ang apatanan ka Grand Slams, lakip ng pagtapos bilang runner-up sa 2023 French Open. Sa unofficial record sa 12 ka beses nga nakatubang si Eala sa Czech player sa iya karera, wala pa ini nagkaagidaog. Sa pihak sini nagapati ang world number 29 nga Pinay tennis player nga nakagana naman ini sa experience sa ilabi na sa Miami Open sang nagligad nga tuig nga mong nagprepara sa iya sa mabudlay nga mga hampang.